Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas nagpahayag nga boluntaryo ang pagpabakuna kontra COVID-19. Todo kayod ang Iloilo City Government agud masiguro nga plastado ang tanan antes ang pagabot sang COVID-19 vaccine. May simulation drill nga ginpatigayon halin sa pagtransport sang bakuna tubtub sa adlaw mismo sang vaccination. Nagalibot man ang alkalde agud kumbinsihon ang pumuluyo nga ang COVID-19 vaccine ang paglaom sa liwat nga pagbangon sang tanan nga sektor. Ang akon siguro nga nalantaw, let us just continue to communicate, no? Nga kinahanglan gid naton nga mapa-immunize kay kung hindi ma-immunize ang aton pumuluyo, may delikado gid sa COVID-19. Especially nga may mga variant subong gagwa, may ara South African, may ara isa pa to, UK, no? So we really have just to protect ourselves. Ginpabutyag man sang alkalde nga boluntaryo ang pagpabakuna apang dapat suportahan sang publiko ini nga kampanya agud malabot ang herd immunity. Vaccination is really voluntary on all our part, no? But kinahanglan lang upod sa inyo siguro sige-sigihon ta lang ni until such time nga mas mabato ni sang aton pumuluyo. Wala man sang ginapili nga brand sang vaccine ang alkalde, gani nagapati siya nga kung ano nga vaccine ang ginahatag sa iban nga lugar, nagakaangay lang nga may ihatag man sa Iloilo City. Para sa akon, kung anong available sa iban, dapat available man din sa aton. Kagti, depende na sa mga health workers ta kung pa-injection sila o hindi. Nangayo ko nga hatagan man diri ang health workers nga gustong mapa-injection man sa Sinovac. May isa to ka USEC sang DOH nagsabat sa akon nga ginatanaw man nila ko no. Kay aside sa Sinovac ka maabot, may ara kita nga AstraZeneca nga maabot man nga halin man sa COVAX, no. Ang na bilang ginabulig sa mga pigado nga mga countries. So whatever vaccines nga atuto available sa sagwa kag ginadala sa Metro Manila, kag sa Cebu, kag sa Davao, mangayo man kuya para diri sa mga health workers naton. Kag depende sa ila kung mapa-injection sila kay of course voluntary man na sa ila part. Magluwas sa AstraZeneca, nagpareserba man ang alkalde sang 200,000 doses sang Janssen vaccine. Single shot lang ang ini nga bakuna, gani hindi man magasto para sa syudad. Sa Marso 16, masukat na sa isa ka tuig sang ginpaidalom sa enhanced community quarantine ang syudad sang Iloilo. Tubtob hindi pa maangkon ang herd immunity, hindi makabalik sa normal ang pangabuhi sa syudad. Subong na talupangdan sang alkalde nga kalabanan sa mga pasyente sang COVID-19 sa syudad, mga may edad. Natingala ang alkalde, bangod may restriction man nga ginapatuman sa mga senior citizen, gani importante ang bakuna para sa tanan. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Nurseries ang Iloilo City sa Caingin-lapaz, ginhimu lugar sa pagpadamo sa mga kahoy nga ginapangtanum sa nagkalain-lain nga lugar sa syudad. Sa madugay nga panahon, nangin bakante ang propiedad nga inisang Iloilo City Government sa barangay Caingin-lapaz. Apang subong, nahatagan sang kabuhi ang lugar, bangod na nari-sari nga mga binhi sang fruit-bearing trees, vines, flowering trees kag iban pa nga makitaan sa lugar. Ininasubong ang tree nursery sang Iloilo City kag may 10,000 ka seedlings ang yari diri. Sa nursery nga ini, nagahalin ang mga ginapangtanom sa mga gina-develop nga pocket forest sa syudad. Diri man magahalin ang mga puno nga itanom sa tree parks kag mga vines nga gamiton para sa ipahamtang nga green tunnel. I think it's important that we will fill up our city with what you call flora and all these flowering trees, trees around the city. Of course, we are not trying to say that we will grow big trees because when the typhoon comes, it is destructive man. So what we try to do here is mga medium size lang ng mga trees. Hindi mo kita makadako na ipalupad na ng mga medium size lang.
na mga trees na ginapropagate namon. May libre nga seedlings kag trainings man nga ginatanyag para sa mga barangay nga luyag mag tree planting. Bukas man ini sa mga asosasyon apang may rekisito nga dapat sundon. Kailangan lang pagkuha yan na danamon siya, kuhaon niya, and then we will supervise them. We will document where they will plant the trees. So this is not only limited to the barangays. It can be organization of doctors or nurses or city hall employees or cooperative like before na tree planting sila. So they will arrange with us for the date of the tree planting, and at the same time we will assist them. So amon ang purpose ang Caingin Nursery. Pagasuguran man ang pagpatubo sang indigenous trees sa Caingin Nursery pareho sang ilang-ilang. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.